Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw, may 4 karon ka mga ngalan nga nagagwa para sa speakership sa House of Representatives. Isa na diri ang ngalan ni Bacolod Mayor kag karon Congressman-elect Alfredo Abelardo Albee Benitez. Ang iban nga mga ngalan nga naga-float para sa speakership nagalakip sa Ilocos Norte 2nd District Representative Angelo Marcos Barba kag Navotas Representative Tobias Chanco nga nagsiling nga bukas man siya sa amo nga ideya kung may mga congressmen nga maga-endorso sa iya. Sa tunga sang sini nga mga nagagwa nga istorya, may mga katapos sa majority coalition nga nagsiling nga sila sa gihapon ang magasuporta kay Speaker of the House Martin Romualdez. Tubtob sa karon, wala pa sang pahayag angot sini ang nagapagwa nga kung na wala pa sang statement nga na-release si Congressman-elect Benitez para kay Negros Occidental Governor Eugenio C. Lacson kung matigayon gid man ang pagpungko sa among nga posisyon sang isa ka gikan sa Negros, ang isa ka labing maayo nga bagay. Nagalaom siya nga matabo ini kag nagapati man si Lacson nga wala sang nigrense nga magapamatok sini. Pero ini nga bagay ang balantayan sa liwat naman nga pagbukas sang bag-o nga kongreso. That would be great, no? I could imagine if somebody from Negros Occidental will actually sit down as Speaker of the House, no? I don't see any Negrense who will be against that. So we're hoping it can happen, but we're just here to, sit down, relax, and see what happens come the start of Congress.